Update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa Provincial Capitol kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Happy Panyaga sa mga kaaksyon tanga timo-timo na sang inya ila sininga palanyagahon sa sininga udto. Welcome diri sa inyo sininga palatuntunan sa aksyon balita banat bulig, no? Karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters dalonta mga kaaksyon samtang nagapahunay-hunay kamo sa sining nga udto kay ang iban sini nakapanyaga ng iban sini wala pagidman, no? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kamusta mga kaaksyon ta sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalaki pa na ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kalakip man sa oriental side nga nagapamati na diri sa inyo sining palatuntunan. Likewise sa ato sining mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capi, sa Clanin Antique kag tubtub sa Malabutan sa ato sining pag-broadcast sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon balita banat bulig. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Dalonta dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon na reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time karon dugay-dugay mga kaaksyon sa kinandan. Ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kahanginan sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay aton pagadalon ining balita ni aksyon na Marlon Hinovia ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacson ginmando sini ang temprano nga pagsumiter sang 2023 proposed national or proposed budget sa SP. Daw ka temprano pa na nung nasako ni Gob.
Sa balita naman sa Bacolod City Government Center nga balita ay gabalita ni Aksyon Art Tayhupon. Ini may kang tanan sa opisyal nga sabat sang basiwa kag prime water angot sa reklamo nga ginpadangat sa mga konsumidor nga ginahulat sang komitiba ni Councilor Calao Puentevilla. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa karon dugay-dugay pamilya sang napatay nga sales agent nga naaksidente sa Purok Pine Tree Barangay Bata wala nagpaariglo kaso ila padayunon. Sa balita naman sa Nokpo, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, Brigadier General Pasaporte, ginpanginwala nga may napatay kag nasamaran sa ginaligar pagsalakay sang katapos ang NPA sa detachment sang 62nd IB. Kung magamunigilingin pagwa nga press statement ni ka Juanito Magbanwa, fake ini, wala ni sang kamaturan sa Juanito. Basi ko naga-monitor kadabla sa Aksyon Radio, kay baluko ga monitor ginisa. Tisiling sang Philippine Army, wala ni kamaturan ang ginpagwa nga information nga may duha kuno nga napatay kag isang napilasan. Ano ini? Fake news ini? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kung may mga pictures pagid si Sir si Kawanito Magbanwa, pwede man siguro kapadala dire Kawanito dire sa Aksyon Radio para ma-prove naton nga mayara gid man enkwentro nga nagluntad dira sa area sang Giulngan Blayad Tumo sadtong August 30 mga kaksyon. Ay, perte, no? Sa balita sa patrol, anom ka bagong BGMP facility amatamat na ginaokupar sa mga PDLs kabahin bilang kabahin sang decongestion program. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, ari subo-subo man niyo, duha ka mga street cleaners pilason matapos madalasa sang nagkarambula nga salakyan matapos ginawadaan sang preno kunong isa sa mga SUV ni. Sa balita kay Aksyon Nelson Patinio, affidavit sa mga testigo permado na sa pagpatay sa barangay kapitan sang barangay Lalong sa Banwa sang Calatrava. Kag sa balita naman kay Aksyon VG, posible sa Banwa sang Hinigaran patay ang isa ka 25 anyos nga lalaki matapos nga naghikog paagi sa pagbitay sang kaugalingon sini sa puno sang mangga sa Banwa sang Hinigaran. Sa balita nasyonal, presyo sang bugas magasaka tubtob 4 ka peso sa bulan sang Oktobre. Amo na masiling nila, tag 20 kilo, din matabo man. Ayo, gadamgo lang talaga. Ayo, may tag 20 kuno nga propose din mamatabo nga 20. 20 siguro tinang mga kwane, mga ano na gani na mga bahay na siguro na bisan bahay pa gani pinaka minimum siguro 25 tub 30 pesos per kilo. Ay ho. Komisyon on Eleksyon o Comelec ginpatag ang proseso matapos gintugutan na sang Korte Suprema ang mga preso nga makabuto sa lokal nga eleksyon. Kaya pila ka mga flights nagkansela sang ila sining biyahe subong adlaw bangod sang malain nga tiyempo. Kaya mamalidhag ang kwestiyon ang saka sa pundo sang DILG para sa suporta sa mga lokal nga gobyerno. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay. Sige sa mga kaaksyon ta,
mahinang kalaban karon lang dugay-dugay mga kaksyon ang mga detalye sini kay dalon nini sa aton sini nga mga action reporters. Daligid lang sa mga kaksyon tay, like lang kag i-share ang atong sini nga Facebook page, tapos ninyo like kag share, ipadala ang inyo sini nga mga mensahe kay tirahon tay na dugay-dugay mga kaksyon ang inyo sini nga mga mensahe. Sige, daligid lang ha sa mga kaksyon naton. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Tagtatay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaksyon tang pamati sa sining udto. Dali lang ha kay Inal or Lani Limco Kulango, no? May lang pagpamati. Lani Limco Kulango. Jocelyn Dennis Richard Tibor Roma, Alex Montesa, and kalakipman sa dali lang, no? Kay Jima Tagwan, no? Salamat gid Jima Tagwan, si Crisanto Orbesta, Kenneth N. Valencia, no? Kay Kenneth N. Valencia, kay Semilia RG, correct ne? Martin Naliling, Jolie Militado Patrimonio, no? Jamaica Hara, Rodora Shoko, Chris Odigi. Chris Odigi. Razel Magsipok, Shirley Ann Guzman, Mary Joy Victorino, Flores Macawile, kay Siam Taiko, no? Siam Taiko. And Idilaos, Jocelyn Generosa Saavedra Presquito, no? Remy Sorianosos. Thank you so much, Remy. Bimbim Dais o Dasi nisa or Days. Bimbim Dasi, no? Salamat gida. Thank you. Sa ibang padali lang. Rodji Busaing Tumayan, correct ni sa Rodji. Salamat gida. Marjorie Celestial, Leyan Claridad. Thank you so much, gid. Salamat, no? Digi-digi, good morning lang, digi-digi, no? Dolores Bautista, salamat gid Dolores Bautista. And Neil Brian Balues, salamat gid. And sa iban pa naton nga mga kaksyon, dali lang kay mangita tadiyan ay ho sa kay GD Cubs Hainar, no? Thank you so much GD Cubs Hainar. And Similia RJ, hi idol ba? Hi lang da sa San Enrique, Abiner Lingamin, shout out lang. Thank you so much Similia RG, no? Louie Aldas, salamat gid ga monitora. Louie Aldas. And Billy Albay, no? Daway niya like kag nag-share si Billy Albay, siguro kabalo ay, no? I-like kag i-share lang sir ang Facebook ta. Melinda Demirin, salamat gid, no? Rodora Shoko, siling ni Rodora Shoko, 20 pesos ang bugas guro nga NFA, Action Rex, kung may sakit ka, dugang balatian mo sa baho sang NFA nga bugas, no? Ay, gali. Mugid na. Sige lang. Martin Aliling, Shirley Ann Guzman, watching live sa Hinigarana. Shirley Ann Guzman, no? Siling ni Alex Montesa, 20 pesos nga bulgor si Rex, pwede. Gani man. Jag Gargoles, may lang pagpamati. Jag Gargoles, ang jeep di Pasay sa Bacolod, tani i-inspeksyonon man nila ang mga suga kag ang tambutso nga nagabuga aso. Salamat gid. Salamat gid Jag, korek gid na. But nga way na gina check sang LTO kag sang bitaw ta. Si Selbikbik, salamat gid. Tamyaw lang si Jocelyn Song Komedya sang Mambulok, no? Melvin Finyafel, thank you gid. Lani Limco Gulango. Okay, taga Himamaylan si Lani Limco Gulango. Thank you so much gid. And Idilao, salamat gid. Dinas Richard Tiboromara naman.
Jocelyn Generous Saavedra Presquito, no? Listening from Isabela. Thank you so much, Generous. And Marjorie Celestial, thank you so much, Gid. Ayos. Lalaine Grace Ibarra, salamat gid Lalaine Grace Ibarra. Ga-monitor siya. Okay. Dali lang ha, kay ang iban pa naton nga mga kaaksyon. Si Leo Talaban, salamat gid, greetings from taga-barangay Manghanoy, La Castellana. Mabuhay kayo. Bao, Partis Leo. Sir Leo, salamat gid Sir Leo Talaban, no? Mga taga-barangay Manghanoy, La Castellana. May lang nga pagpamati dira, no? Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standbayan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto. Balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12 in punto ng aton oras, 12 noon time, no? Irigma na, tigpalanyaga na sa mga kaaksyon ta, pag amat na mga kaaksyon, no? Para sigurado na nga may sulod na ang aton siningatiyan. Ay, puwerte ha. Hindi magkalipatag, padayon ng aton siningat dakop ka, daog ka, rulita, promo. Kay na mga kaaksyon, may rice cooker naman nga nadagan to si Sero. Isa sa mga listeners ng Aksyon no Radyo Bacolod kag nag-claim diri nagpatiyog sang rulita mga kaaksyon. Pamati pag nalawagan ang ngalan dagon-dagon di gilayon kay sigurado may bitbiton kapag pauli mo sa imo sininga puloy-an wala si Rodi ang kwan mo wala gap ang pagpatiyog sang rulita mga kaaksyon, no? Ay puwerte. Sige dakop ka, daog ka, rulita promo. Pamati diri sa Aksyon no Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Life Extension na Coffee Mix sanay kita. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio Bacolod. Oh my God!
Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong nga coupon para magpatiyog. Sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong May balita ni Aksyon na Eden Abuso sa patrol. Ini may kangtanan sa anom ka bagong BGMP facility or Bureau of Jail Management and Penology facility. Amat-amat na kuno nga ginaokupar sang mga PDLs bilang kabahin sang decongestion program. Dini nga apat ka mga sa BGMP facility man nga okupar na matamat kuno sa mga PDLs, person deprived of liberties, no? Kantuan tabi sa aksyon na Eden Abuso sa patrol. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:03 ang aton oras, no? Si Aksyon Eden, na. Okay, sige. Aksyon Eden. Action Rex, amat-amat na nga ginaokupar sa mga Sa persons dining BGMP facility ni man? Kada facility kung Action Rex, may ginatupad, nga ginatukod, nga bago nga facility. Tupad man ang gali. Oo, tupad lang man Kahit para hapos lang isaylo ang PDL, kay basi kung i-travel nilang ginatos ng mga PDL, basi bala magka-problema. Magka-problema pa sila, para hapos lang kuno. Pero ginamat-amat na ni Action Rex, ginapakaupar ang anong ka mga bag-utukod ng mga pasilidad sa Bureau of Jail Management and Penology diri sa May Negros Occidental. Sunod kay BGMP spokesperson Attorney Jairus Anthony Duhilio, ining kabahin sang decongestion program sang BJMP National. Kay hambal niya ang iba na Action Rex nga pasilidad hindi pa maokupar bangod nga wala pa sang perimeter fence. Kaya tiyang budget sa national para lang bisa construction sang building. Ang perimeter fence ginahulatan pa nga mapainan budget o kung base yung mga stakeholders or LGU nga ma-shoulder bala kag para mapahimuan hindi man nila ma-transfer ang mga PDLs kung wala pa sa perimeter fence. Tihang Bali Duhilio nga base gali Action Rex sa building code, dapat ang kada PDL, kada preso may 4.7 square meters nga espasyo o kung space kada isa ang PDL nga, pero tihambal niya sa bag-o subong na facility nga gintukod, maka-accommodate sila sang pulo ka PDL sa isa ka selda nga may tag 4.7 square meters nga space. So butsilingon mga 47 square meters. Kuani ka selda? Wala niya na hambal Action Rex, kay wala kuno ga palareho, depende sa gin-construct nga facility, pero standard ni nga building butsilingon 2-story Action Rex. Okay, 2-story? Oo, 2-story nga mga building facility, mga facilities. Butsilingon damo kay kung tanawon mo Action Rex sa mga daan nga pasilidad, ang takos lang nagali sa mga daan nga pasilidad 4x4 lang nagaling takos. Tapos ang gaokupar nga mga PDL 30 tubtob 40 kabilog. Pila? 30 tubtob 40. Ang isa ka selda na? Subong nga existing Action Rex amo na subong. Amo na subong sa sulod sa selda, 3rd floor. May 1st floor ang gihigda sa salog, ang 2nd floor may duyan, ang 3rd floor another duyan. Kag ang iban kung baguhan ka titindog ka lang kung baguhan ka lang, pero tita ko kini ko na Action Rex na mabulig sang bag-o nga mga facilities nga gintukod para mapatawhayan man kag matagan man sang space ang mga PDL, especially daan subong nga may ara iya sang COVID-19. Tikinanlan ipabilin gid ang health and safety protocol. Ang Action Rex na kapain sa pagpahayag ni Attorney Jairus Anthony Duhilio. We are now occupying
starting to occupy ang mga newly constructed jail buildings naman as part of the congestion program. Mostly sa ila subong ginagamit pang may iba nga unoccupied pa for lack ng perimeter fence. Ang iban ginagamit na daw isolation sa mga newly committed. High-rise naman ang ating mostly ng mga buildings na ginapatuloy. Actually, ang aton ginasunod nga in terms sa standards, no, ang dapat nga area per PDL is 4.7 in accordance sa aton building code. So sa aton standard sa mga bago naton nga building, ang isa ka selda o dorm naton subong as much as possible up to 10 ang ideal nga pwede natin masulod. Anak siya ng mga facility ginahimo pa man subong isolation sang kung example bigong sa diri sa may Takoling may bago nga facility. Ang bago nga facility ginahimo na nila isolation area para antes i-impon ang mga bago commit nga PDL sa daan na daan or mga existing nga mga PDL naka-isolate sila danay para safe sa COVID-19. Balita din sa patrol, ang ka-action niyo, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa patrol mga kaaksyon. Aksyon Artay Hupon, standby sa balita gikan sa Bacolod City Government Center. May connection sa may ko nga... This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. Sa Action Artay Hupon sa Bacolod City Government Center, inimay kang tanan sa opisyal nga sabat sang basiwa kag prime water. Angot sa reklamo blang ginpadangat sa mga miyembro konsumidores ginahulat sang komitiba ni Councilor Calao Puentivilla, no? Wala pa ni kasabatang basiwa kag ining prime water ni nano ning sitwasyon ni way na lang ni kadtuan ni Councilor Puentivilla kung nanugid man way magpakigangot. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang kaundan sang balita ni Action Art tayo hupon Action Art. Halin sa kuryente kapon kadto sa altas tubig Gani no? Okay, kapon daw kamog diya di area kwan ini panibagon ini ginahulat karon kay kini dumduman mo nga nag-launch ang opisina ni Mayor Albi sa tong complaint desk nga nagabaton sa reklamo kag pertikdamo nagreklamo di parte sa basiwa. Oh, tingnan si Mayor Albi daw ginakurog man magkakita sang mga taga-Action Radio Bacolod amot anong ginakurog is niya? Ati why ka palo? Kaya basi kulbahan sa simo? Gani, di nagbutang-butang kada Facebook mo na nga i-plaster ang mga reklamo. Dapat nagpagwa ni sang statement si Mayor Albi. Kung anong nagasuluda, nagbutang-butang naman PIO na dati. Wala man nagyapon. Ambot kung anong gwa sina. Ang isa direction Rex, kundi napadala na lang sa komitiba ni Councilor Calao Puentivilla sang official communication. So dapat ang reply nila communication kaya hindi man na pwedeng... Ano to ganito? Isugid kay Yuram? Dito tayo sa kay Mayor nga account pero niya official ni nga sulat nga halin sa sanggunian. Ang sulat siya ni Councilor Puentivilla? Oo, bali sanggunian panlutsod di siya nagsulat pagi sa tatapan komitiba ni Councilor Calao. And then ang reply direction Rex, basahon mo na dira sa SP. Kag kung hindi masatisfied ang SP sa ilas nga explanation,
natala nang ipatawag sila for a public hearing para dito na eksplicar kung hindi satisfied ang mga konsyal sa ila sini nga mangin Iway na lang nang explanation. ipatawag ni Councilor Pontevilla kag isahon da ho kay problema na ning basiwa ni ning ano ni gani ni ang prime suspect prime voter. Tigaling may process mo nga may mga days na action election na require sila to reply kag pag-submit nila sa reply nila amo na lang ipatawag sila sa committee hearing kung hindi satisfied ang city. So di man abat gini sila yakoning kaso kung hindi masatisfied nila ang city council sa sabat nila kag na maghimo sang recommendation ang committee. Ang importante guro kung may swift man nga desisyon niyang mayor, that is another thing kiti talatapan niya sa alkalde mo. Pero subong siling ni Councilor Calao kay after to launch nila may mga may board of directors pang basiwa. Pero may mga Daway na guro kay daway nagatingog si Munadia Hardinero. Hardin. Hindi naman nasa subong members ng board. Ay, hindi nasa member? Siya na manager na prolipat ka. Nagmanager na si Munadia? Siya na manager. Hindi daw ay sa gatingog yung daw sang una daw ka okay man lang ni daw isa mo man lang ni katawag garing dayon. Garing man subong? Garing man subong. Garing pro ay gasabat. Di mayo galing kay ti kundri abiyas na kundri sa magsabat, masabat man to sa Japon's Council. Isa na lang to ma'am para nga nami Kay dito lamon pamatian. Lain man nato ya ang sa council, lain man niya sa Action Radio mo. Gani, di schedule sa kung magsabat siya sa text ko. Kadako sang kumpanya, why sila nagbutang da public information officer, no? Wala, kay tani, kunwain man, hari si text dalom ni ginang kwadla. Si Tek? Ha? Sino nga itik man? Sa information, tapos dalom Para sitik yung mamangkot kung din ka nga romdang gusto mo tsekinan, sitik balo na mo. Balo na ya. Pero kung parte basiwa, dapat ang nagpangita man sila tuod tagpamaba sa basiwa, no? Muna kadako-dako sang basiwa, bilog nga bakulod ng ginasuplayan, way gidya public information officer nga among matutukan lang bala kung magpalayag, magpagwa sang information, abi mo na diyahar din pagbutang dabla public information officer, oh? Base na lukan sila magbutang tayo kasi mabasa ang babaya kay tubig mo. Gani. Kasi mapuswitan sa tubig bla. Sila kay, kisa ang nagalubog ang tubig na basi mabasa ang babaya. Gani. Di wala kong tanay kay ang alborutos ang konsumidor Action Lex, hindi kaya mapunggan mo nga ang gina-expect nga after nagsulod sa joint venture agreement nga tani ang services nila mag-improve pero sila ni Councilor Calaway gidya nag-improve amo nang kinanglan mapadala na sila sa ila sining reply or else di patawagin ni sila sa committee ring dira gisahon sila Action Lex ang council hindi lang committee ba dira ni Councilor Calao mag-awiyat pati ng council nga mag-intra dira sa sining plano niya nga ipatawag nga committee hearing. By the way, atong sa Kisambal di Saruwining, September, galito 6 or 7, sa Sineco yung isyo. Oo. Ay, so September 23, available lang yung ISP, kapangita pa lugar, subong. Si Councilor Calao, kayong committee hearing, daway untat, subong. Desing nga September 23, ang ginatag sa sekretariat, pero gayo sa kay Mayor Alvin, kung may mo mapakabutang siya sa iban nga makagamit, sa iban nga mga lugar, nga dira makakandak naman sang second round of public committee hearing ag-iyasini or committee hearing ag-iyasini nga tatapan. Yan yung palayagwa ni Councilor Calao Puentevilla. Mataganda sila kay gayonan nga makasabat ng core services nila sa sudad sa Bacolod in terms of written explanation sa sanggunian panglungsod. If we feel nga hindi sufficiently or hindi klaro ang pag-explicar nila kag ang direksyon, knowing pag-deal ni nila sang partnership with Basiwa and the promoter, promises were made kag the improvements should have been done. No? So, status ng ilang commitment, yun na mo nang ginahulata. Kag kung hindi bastante ilang pagsabat, kag hindi konbensido ang sanggunian kag ang aton komitiba, patawag ka na lang sila or patawagan hearing.
Amo na sa next ang palayag ni Councilor Calao Pontevilla. Susundan tayo ni within this week or next week kung ano maging development angon sila sa issue naman problema sa Basiwa. Ang aton balita gikan niya sa Bacolod City Hall bilang ginatulong sa inyo sa Live Extension Super Fiber. Puno na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson R. Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. No? Aksyon na Marlon Hidawiya standby anay sa balita gikan sa Kapitolyo Provincial. No? Tirahon ta na dugay-dugay. Aryo, gina problema. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Wilma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Tanay balita ni Aksyon na Marlon Hidawiya mapakapitolyo provincial anay kita no ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacson ginmando ang temprano nga pagsumiter sang 2023 proposed budget sang Sangguniang Panlalawigan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Yari ang countdown sang balita ni Action Marlon Hidawi. Action Mar. Action Rex sa mayara na sang pangabay si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa kaya Provincial Administrator Attorney Rifano Diaz sa Dasakand. Kako na pwede palang idinapagulaton ang deadline sa pag-sumiter sang 2023 budget proposal sang Negros Occidental ay ang deadline sa bulan sang Oktubre, tiyari na kita subong sa bulan sang Setyembre. Ambal sang gobernador kung na pwede pa lang subong nga bulan sang September. Masubeter na ina sa bayan sang sangko di ang panalawigan para nga maumpisahan man ang budget hearing o kung na pagtalakay maplastar sang temprano pa kag antes pa man matapos ang subong na tuwiga 2022 maaprobahan na ini Action Rex sa pamangkot kung bala pilaihan ang 2023 budget sang probinsya. Inaindi para masiling sang gobernador kay taran-taran kabay nga mga local government units sa kon LGU sa Bugos ka Pilipinas ay ara nga 14% nga pag-cut o kon pagbuhin sa bahin sang total budget. Kung diri sa Negros Occidental, matupa na siya sa 780 milyones nga buhin no sa sining 2023 nga budget sang ato sining probinsya Action Rex. Kung basihan ang Negros Occidental subong nga 2022 may aring nga 5.7 billion budget allocation. Mas taas-taas ini siya sang 600 milyones pesos ikumparar sang nagligad nga 2021. So ginapabot diri nga base kon imbis nga magsaka manubo siya by manubo sang sa 5.7 billion pagod man sang pagbuhin no sang ginatawag ni nga NTA Action Rex ang National Tax Allocation. Kung naawaway pa makapalayag si Gov Lacson sang figures gid ko na pila nagapanagwa mo subong ang provincial government mo nga makatipon pa sang income sa mga income generating agencies sa idalom sang Economic Enterprise Development Department pareho abis ang cyber center no base pa lang kung may makuha ng income ang provincial government makaduga-duga sa budget kag ang damlag lang pag-operate kung pagbukas sang Palapala Food Terminal. So galaog. Temprano paning proposed budget tao? Liyag sa gobernador nga temprano balaan Blas Rex ang kwan, ang kantidad. Kaya daw, ano ni ganis lang magpasar din o December man? Oo, before, dapat hindi pagpatapusan ng tuig. Oh. Ay kung matapos ang tuig, masunod ang bagong tuig, di na ang re-enacted na ng Rex. Correct. Oo, hindi luyag si Gov Lacson nga ang nagligad na ito na tapos na ito, na nag-re-enact ang budget ng probinsya kay ang daan tumabat sang sanggol ang panaluwigan to sang time to Action Rex mo ni sang time to ni former Vice Governor Limao Alvarez, ang gobernador that time si the late Governor Alfredo Maranion Jr. Amo tong time Action Rex nga singke to diskusyonan na sa budget hearing mo. Why ito mapasar? Di blati hambal siyang gobernador di sa luyag nga masulit pa niliwata. Ang sakon sa nga pagtanado, ay git man guro di sa init nga diskusyonan na ya. Ay lunsay na magkaalyado. Ang mga miyembro diri sang sangko di ang panalawigan sa idalom sang United Negros Alliance ag Love Negros nga ang tawag di gani sa kalabanan Uni Love. Ari si Gobernador Bong Lacson angon sa budget. Wala pa kami kasabit but I've instructed our provincial administrator kung pwede we can submit it early. Let's not wait for the deadline. Of course, may aral na kami but I will together with our submission to the Sangguniang Panalawigan we will release it also to media.
Ay, ibang nga balita, Surex, sa pagkawalan ko, di kay tinuan nga malapot, ang bisan ano lang, bisan city administrator, dalang sa Victoria City lang. Ay, nagligad lang at daw, may Victoria City. Sudan sa Victoria, kabantin, di ba talaga direkta interview, bisan record interview lang sa alkalde? Sabi ko kung why na Victorias, may Victorias magli, no? Para pa may surprise drug test, lagani silang empleyado, nagligad lang, ho? Oo, gani. Surprise drug test sila, 1,106 ka mga empleyado. Pila? 1,106, 1,106 ka mga empleyado ang ginkibot kagin pa'y dalom sa drug test. Justa, may pulo gid. Pulo? May pulo ang positive. Uy. Butsulikon, gagamit sa illegal nga droga. Sa pulo di ang siyam shabu. Uy. Ang isa marijuana. Ano ang status na nila? Order worker sa sila, CEO. Hindi na pag-irin yung ilang sa nga kontrata until September 30 lang sila. Teka, tatlong sa ila obra at latnad sa Toronto, Tiara. Nagpositive sila action, Rex. Tingnan na lang, maka-istorya ta city administrator ta. Sa syudad sa nga Victoria, di ba lang takot ano ang mangin status kaya kung anong pwede mahimo na silang pulo mga employees positive sa surprise drug test. Ang kakasudukikan sa Kapitolyo Action Marlon Hervaya, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinawiya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Sa mga kaaksyon naton, standby anay aksyon na Eden Abuso, balita gikan sa Nukpo, no? Ang problema ninyo... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Katuan tabi si aksyon na Eden Abuso, balikan ta siya, ini may kang tanan sa si Brigadier General Pasaporte, nagpalayag na kay mayara nga ginpadala nga information ang katapos ang NPA, no? Last August 30, may enkwentro kuno kag daw duwa ang patay to, kag isa kapilason ipapatpatanabla kay aksyon na din ang ining statement ni Ka GV Regalado, no? Sanggat may tan command plan nimo daw mo to or ni ipalayag lang na karon ni aksyon na Eden Abuso, no? Pero suno sa Philippine Army, wala sang may napatay kag nasamaran sa ginaligar nga pag-enkwentro bla. Sang katapos ang NPA sa detachment sang 62nd IB. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na Eden Abuso sa Nukpo, aksyon na din. Action Direct din pangiwala ni 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga may nakabo nga pagsalakay sa detachment ng 62nd Infantry Battalion sa siyudad sang Giulngan sa Agosto 30. Nga ginkapatay sang duha ka mga kagpagkapilas sang isa ka mga katapos ng militar. Sunod kay Pasaporte, pagpatalang lang ang ginahimo sa mga New People's Army Action Rex. Kaghambal ni Pasaporte, kung matuod ini nga tabo, hindi man pwede nga taguon nila kahit mabalaan man nagyapon sa katapos ang media. Kag natingala kung August 30 itong pitsada niya ginbutang kay sino kay Ka GV Regalado?
Yes, oo. Ti August 30 to, ay gid na, daw lagi sa nagwa na nga information now. Oo, damo man to sa mga listeners sa action sa Gihulngan City. Ti, most probably may makakuan ginai action rek. May makahutik ginaiya kung may ara sa enkwentro nga nagluntad. Or pagpanalakay abing base sa claim sa NPA. Tigin pa dyan, Action Rex, pa sa korte sa publiko nga hindi magpati sa mga kabutigan sa NPA. Kag nahibaluan, sa press release nga ginpadala sa Leonardo Panaligan Command New People's Army, ilagin aligar nga kabutigan ang pahayag ni pasaporte subong man ni 3rd Infantry Brigade Commander Major General Benedict Arevalo nga nagahuyang na ang ila sini nga puwersa. Pamatian naton si Brigadier General Inocencio Pasaporte. May namangkot sa ako na wala mang enkwentro ng tabo ng adlaw. So, I think mga false na mga nagpagawa ka PR, press release, pero wala man sa actual nga natabo na. Kung incident, gina-report man naman. Or wala siyang incident nga natabo. No? Based sa amon, kung may napatay mga to, report man na sa units on the ground or kung may masamaran, dalon man naman na sa hospital. So far, wala man. Huwag gidyagali ya? Wala gidyaction, right? Kaya mali, hindi ba napatago? Habak mo, Ti alang-alang taguuna sang Philippine Army na kung may napatay gid man sa ila na sa enkwentro na kay ti duwa ang garidang headlines na duwang pilason kag isang patay no? Duha ang patay Action Rex sa ang pilason. Oh, do mo na ti alang-alang man taguon sang katapos ang Philippine Army. Yes, kag sa kitay Action Rex kabalo ka naman nga kung may balita, mabalaan ta ginaya dayon. Ti normal man lang nang ipaybalo sang Philippine Army nang kung may patay gid sila or may nasamara do ginapaybalo man na sang Philippine Army daw wala man na ginatago nila. Yes, correct. Wala ginaya ginatago. Akon gani di pagpangangkat kay ka GV Regalado, padalan mo kami di picture sir, no? Kung nagapamati kagid man, padalan mo kami picture. Actual blang sitwasyon kay ti kun kag diin nga area ina kay tinguan tay ipa-check naton. Correct, Action Rex. Kaya tinabi ko gani upot sa ila PR may kuan na to mo. May mga pictures. May picture. Oo, gani kay wala kasi do hindi man takatawag dali-dali mo kakulugmat na yang may duhang napatay kag isang pilason sa katapos ang Philippine Army sa enkwentro last August 30, di ba? Oo, natubong do imposible nga do wala kita kabalo no. Gani man. Ginaba siguro patalaan man kanila kwan picture kung may ara sila Action Rex. Di para mapamangkot na naman liwat ang Philippine Army kaya magpikar sila kung sino ni ma-identify nila sa picture o kung anong lakat ng sitwasyon ni Action Rex. Kaya kung may supporting pictures na hindi na manigar sang Philippine Army. Kag ti ma-identify mo na dayon kaya tikitaon mo na ang tsura if ever. Kag ti basta mo to yan ginapanginwala gid ni respetuhon to man na sila. Correct, Action Rex. Hila mo na yung aligasyon, hila mo na yung claim. Kaya nagtawag lang man sa Philippine Army para mabalaan taman kung ano man nila nga bahin, kung anong matuod man. Sige. Balita gikan sa Philippine Army, Action Eden Aboso. Una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Ginaksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Nokpo. Tilang taon tani ko na ni ka matuod ni kay may press statement ang NPA. Actually nga may napatay kuno nga duwang napatay isang pilason no sa enkwentro last August 30 dito sa Gihol nga Negros Oriental mga kakso no gid bang kamaturan sini sa likod saan ba yan ay aksyon na Eric Magbanwa kang ato sini nga mga out of town reporters no sige may tisianay pag champion ang ginamit mo may pagkakataon kang maging milyonaryo champion na milyonaryo pa ilagay sa isang papel ang iyong name
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay Size, Manakay, 4, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo. Ayos, sige, kay Humalumina, may lang pamati Humalumina, no? Sa kay Pelton Lipora from Pasay City, and an Angel Ping Soperales Placido, no? Watching from Singapore, salamat gid Angel Ping Soperales Placido, and sa kay Lia Younger Esquivel from Talisay, no? Robin Villanueva, happy 82nd birthday kay Nanay Diling Adelina, no? Baran Helbero, sang Canson Subdivision La Carlota, no? Robin Villanueva. Jonathan Renaxe, salamat gid, shout out lang sa pamilya Escanera sa Purok, Durar og Barangay Mailom, Bago City, no? Halin sa kay Jonathan Renaxe. And Dud Servania Inocencio, tamyaw lang, may lang pagpamati kuno sa kay Mary Jane Orita, kay Doy Warlet, di Ginon, nga nagadaguob gid ang tingog sang iya component sa istasyon sang Aksyon Radio. Ay, perti. Sige, sa taga Tananda, nga taga Purok Pinya, Barangay Asinda Mercedes, Barangay Maaw, no? Kay Miss Lolita Salazar. Malang pagpamatelin sa kay Dod Servania Inocencio. Kay Emily Hiponeya, malang pagpamate Emily Hiponeya, no? Madam Virginia San Antonio Penda, sa iya anak nga si Rosalind Bison, kag sa pamilya iya sinisa Calatrava, no? Milili Oligo, salamat gid, and Francine Natalie Bautista, no? Malang pagpamate Bautista Monteras Mimes Morales, ang Barangay Maaw, Monitor. Lunisa El Banbuena, salamat gid, no?
Lunisa El Banbuena dara sa Purok Barangay 35 Purok Maghili ug yun may lang nga pagpamatay kay BC Edith Calves, no? Yo salin sa kay Lunisa El Banbuena. Warlito ni siya, salamat gid. Joy Drilon, Jomari Piojo, salamat gid Jomari Piojo. B-Boy Batulan del Rosario, no? May lang nga pagpamati sa Purok Masagana, Barangay 6, Bacolod City. B-Boy Batulan del Rosario. Imbongjo Campore Flores Mariuga, salamat gid. Georgia Gargasiran from Barangay Singkang Airport, no? Willie Delgado from La Castellana, salamat gid. Evelyn Sinaon from Barangay Alihis, salamat gid. Alberto Melchor from Barangay Pilisa, Bacolod City, no? Lanar Bibol Kima, salamat gid from Purok 3, Barangay Nagasi, La Carlota. Lanar Bibol Kema, no? And Clarice Agana, salamat gid. Tamiyaw lang si Mamaya Wapang Assassin Antulanga Isabela, no? Clarice L. Agana. Ginny Grabador Infectana, no? From Infectana Family, Sang Sumag, Bacolod City. Elizabeth Gamala, salamat gid. Thank you gid, no? And Armando Gabang, no? Gamonitora Armando Gabang. Salamat gid Sir Armando. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon. Standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay kamo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanlano nahatag mong gid. Lupahita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langgas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag gabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Balita, banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa ato sining pangalaga Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:54 ng aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa pamilya sang napatay lang nga sales agent nga aksidente sa Purok Pine Tree, Barangay Bata. Wala nagpareglo kuno kaso ila ipadayon ho. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Sa detalye sining balita, Aksyon Eric. Ba, Merry Christmas. Alin para kapon ang pa-Christmas mo. Doon may ginapabot kagid ba? Nagpanagupnog ko Action Rex eh. Daw gano? Nagpanagupnog gid ako. Aba. Ang akong pagpanagupnog nangin husto. Tani ba dilang anghel ka? Ayo di purma. Ara na Action Rex, no? Ara na? Ato na. Ba? Sa liga lang ko galingon ta. Ato na si Madam Jo Marie. Tila into yung ikatuan ni Jo Maria, manginhas to saya. Hindi. Amo na to kami, manginasa sa kag-ihatag ang panginasan niya. Ayo di purma. Hindi amo. Para na. At least, why ma-abtan, no? Why ma-abtan sang? Lunes. Ay, ara na. Sili ko gingin ito kalakog sa akong panagupnop eh. Ba,
kada. Arakit siya, no? Galagbunggid pa nagupnop mo ba? Ayo di porma. Lulingkod na sa Madam Auring mo. May pagka Madam Auring ka man. Na kwanta, na tsambahan na Action Rex, no? Ay na. O mga silikuan ni Simo nga dapat mangin positibo ka sa ano man nga klase isang bagay. Kahimo gina panumdom. Hindi ka mangin negatibo nga nimo wala to guro. Hindi ka mga mo sinabisan wala basta may ara. Ang lain, ang ara, wala. Ayo di porma. Go aya sinapas mo di agwanta mo. Di lang pa gini, pero iniugada to di kang giro mapas mo Action Rex. Gani. Mangin manayanaya ang imo Sabado kag Domingo nga adlaw. Pagbalik sa Lunes, balik sa kanding. Ayo di porma. Ay, Sabado naglibwas, no? Oo, ano na, siglang sang inadlaw, oh. Gani, no? Sabado, Domingo ba? Kadasig lang. Gani, man, tiyan mo ginayang mga inadlaw sa numero sang kalendaryo, ah. Oo, gani, man. Sige na, tamya ako lang ulit ang mga taga-Sipalay, ka monitor sa ato, no? Taga-Sipalay? Oo, sa Cartagena, Sipalay, bla. Ginatamyaw talang si Tito Posisyon. Tito Posisyon? Oo, Tito Posisyon and family. Manghod ko nga si Desiree kag si Munding. Mga pamilya ni Engineer Marlon Posisyon. Okay. Ato plumigot nga may swimming pool to sa Alangilan to. Buto na no itong swimming pool yato ah. Agwapo na to kaya swimming pool siguro to. Tinaway man saga pangimbitar din. Ayo di porma. Wala pa sa chingpo, mangimbitar kasi kung sa ato na. I-prepare itong swimming pool ya with matching bearing na nagahulas. Kag magapreparar sa sang litson baka kag litson baboy. Kag ang mga manok ito nga mga inugbulang i-display sa ato na tubangan. Ati good. Na Kung saan engineer, na pabuton to na. Engineer Marlon Posisyon. Basta may posisyon, may giho na mo. Basta may posisyon, may direksyon. Ayo di porma. May lang pagpamati kay Katleya Monica de la Vega. Kadamo sa mga listeners ko nga mga bag-o di subungo. Katleya Monica de la Vega, no? May lang pagpamati ah. Mga bago na? Oo. Galing ka. Mo lang ako niya kami yung si Engineer Marlon Posisyon. Ate, okay. Liwaton ko, Engineer Marlon Posisyon, tamyaw yan si Tito Posisyon, and family, manghudya nga si Desiree kang si Munding Posisyon. Tanan in posisyon para sa palaabuton nga desisyon. Gagarain ba? Ayo di porma. Amo na itong tirada sa Rex, no? Kasi palay ni si Engineer Rao. May korason, may taga dito na sa mga si Palay na saya. Isa na sa nakalugar kag hospitana. Ay kumiguwag sila ni Action Felix Campanil. Mga si Palay no na sila mong na mga pamilya bla. Mga Campanil. Mga posisyon na muna mga pamilya to sa si Palay nga Shadow ka Baskog. Kag Pudiroso, Action Rex. Amo na, kita mo si Action Felix Pudiroso. Pero may sa nakigan mo nina. Pudiroso mo. Pinawal na rin siya kay Wailisa, no? Manila yung pamati. Manila yung pamati niya. Wala ba ni? Pero minis Manila yung pamati niya. Nine. Why niya punaw? Wala ba ni? Nini pa yung party niya. Ang kada, kagarangkada sa naya, porte. Gani man. Why niya kapunaw ya? Sila pa tayo mo nga mga listener ta? Damo sila. Hindi ko na mapag-isa-isa ni kay base kon basta kadamo sila. Kadamo sila. Mga kuha mo na mga asset mo na. Mga avid listeners ng Action Radio, bla Action BBB. Mga asset mo na, Action Rex. Laban eh. Asset na. Ayo di porma. Asset na para pang December. Kung sila magtag-isa ni, amak mo si Brian Elbert. Amo na, Brian Elbert. Watching man from Talisay, matabang Talisay bla. Sa pag-una no? Si Brian, isa kong Brian Nelbert, no? Kag si Yapwel. Si Yapwel, taga Kalumpang, Kawayan. Kawayan, non maglina. Si Yapwel, no?
Ati aton gina-action Rex. Ato ni. Why na iban? Why na iban kay kung mayara iban ti punggol eh. Ayo di porma. Kung mayara pa ko din number 1 again. Oh, laban eh. Hindi Kay na mapunggan. kay kagawad Jofreda may lang nga pagpamati sa La Castellana sa Barangay Robles bla. Siyento na? Ang ano? Ayo di porma. Ang ano? Ang ato na iya. Ato na. Daw gina kwan mo ko aw? Daw Gina, gina no? suspense mo ako? Sige lang pala kay maabot lang na. Mo na makusi mo nga positibo pala permi sa pabinsaron mo. Sige. Kay Sir Joseph Chowa may lang nga pagpamati ah. Ina, basi may ara naman na. Ayo di porma. Ay. Why nagit niliwasan ni? Ang tanan na ara na. Ang ato na lang patunon pa. Oh, laban. Na. Ayo. Amo na tirata to sa 2 na September da no? Oh, gani man. Kinalaman papatsak na sila no? Sang Espiritu Sang Pascua. Abaw. Kay Mario Olvido Acuesta, taga Hacienda Lugway sa Silay, no? May nga pagpamati da kay Mario Olvido Acuesta. Ato na. Ato ni. Kaya rin pamilya nga sa sales agent hindi gid pariglo na eh. Pariglo kay mo nga atag sa kompanya si mo 5,000 lang. Ay. Ano nang matagal sa tao na sapat nga. Kompanya naman. Pepsi? Oo, tagaan mo yung napatay 5,000 lang. Bani man. Ano na yung why man nagapapot ang pamilya dako gid nga kantidad pero nablang di makabulig-bulig mabla sa kasto kasi ano mo kay patay na ning nakabunggo. Daw medyo gamay nga pagdismayado ang pamilya isang napatay itong aksidente sa tong Agosto 28 tabla sa may circumferential road sa may Puro Pine Tree tabla sa Barangay Bata kay karon ka ugto Action Rex si Police Staff Sergeant Richard Dimala ato gisubong dito sa may Sagay City kay taga Sagay ni ang pamilya Action Rex mong tigin pabaloy gito kagid interview itong pamilya sang napatay ni blang sales agent nga si Jade Di Costa nga 28 anyos soltero sa actually pero diri sa puyo temporaryo sa may Port Road sa Fortune Town sa Barangay Stepania Portomandok ini siya sang Barangay Bato sudan sa Sagay Action Rex Saga Bato na ano to apelyido to? Di Costa J. Di Costa mo siyang napatay nga sales agent tisubong ato dito sa Barangay Bato Sagay si Police Staff Sergeant Richard Dimala kag tigin interview to pamilya ti medyo dismayado pamilya kay offer ng sang Pepsi ka kompanya nga amo ni ang Isuzu truck nga ginbungguan sa napatay nga nagkarga ini sa Pepsi dira sa area sang Bata ti 5,000 lang ti medyo dismayado sila kasi sa pamilya niya ti matyaga niya ido Dani man mang pigado ka tagtag 10K di mo yung 5,000 lang ti matikugan pa ang matikugan ko doon madugang pag ito 2,000 kung ano naman city mail siling ko ano na liaway nga ulog-ulugan mo lang kag hindi may pagtingbon ipatay ka daan to Action Rector si J.D. Costa di wala nagapabot ang pamilya siling ni Malas ang dako katiday ko din ang sustuhan man bla makabulig man tani sa pamilya bla kulang na gani sa basamason pag sa lungon mo ang 5,000 punta ko bisa pag city mail pa di daw amo to nga to medyo dismiyado ang pamilya at siling sa pamilya advice sa kay Police Staff Sergeant Timala nga ilubog na lang anay ni nani ang napatay nga si J.D. Costa antes sila magabalik sa Bacolod para nga mag-file formal nga kaso kontra sining driver sang Isuzu truck nga ginkilala sa kay Alfredo Cosio 28 anyos taga Purok Andan Zone 3 Pepsi Barangay Bata kay ang initial to nga paposisa ni Dimala atong nagaparking nga nagakarga sang soft drinks wala sang early warning device rason kung nga nabungguan ini sa motorsiklo nga nagginamaneho sadto sa napatay nga si J. Di Costa ari ang palayag ni Police Staff Sergeant Dimala.
So, ngayon ko dugay, no? Nagaling ko ta sa ila dito sa Bariba to. Yung katuang ko dito kay may komunikasyon sa pamilya. Bala kay patatabo ay darat yung pamilya mo. Palang iloya. Nag-istorya sila nga base mapay sila kaso. Kay nagariglong kaya ka nga parte. Prosyado ka gamay-gamay. Kayo ko nung. Huwag man sila gambal na dakuon din ang ngata. Ganito yung saktuan ng bala. Nga pangating ano ng bata ko. Baboy na na yan. Sir nga mula nakadakoy layatan. Ilang opera na siya raw? 5 assistants. Ulo ka heart mo sa part sa binkanan to blaw. Kasi rin yung service ang bilakad na kabilyong may kuya gamar sir kay patay lang bata ko sir mo hindi ko naman ang mabalik. Pero sa nito sakto mamda nga bisang tigado gani sir kung makaayuda gani may tinti sila pa yan ang kumpanya sila kaya mula na ipapwa nila. Tugang sila dismel pero dahil sila din baton sa pamilya na nawag ilawan na sa bata pamilya. Alin ko ito kagina ko ang sa statement ang nanay ito. Na sir kasi pagkatapos na natin mga lubong muna napag kasi mga kapatid kami kaso. Tapos sir, ang driver sang salakyan, sir, kamusta ito ya? Na-release na sa ang salakyan kay nag-block sa reglementary carrier. So, wala to yung mo, sir, ang pamilya magkadto sa opisina nyo? Oo, hindi lang bisa makontak namin. Kung kaya kalayo, kung saan dumi sila makasto, niya pagdalo ka namin sir. Before nga magkasto nila. Ano ito pastada, sir, sang insidente yaw? Kontrakto taga-parking, no? Kay kakuling ng pamangkot ato, nga sa dugal sa planta ng Pepsi, na kasi Pepsi kada. Sa parking, sa pasang ilang nga garahe, kay mantapon lang. So may businesses mo na to, nga may sa dutang sa niyang early warning device sa tilidalan. So mo to nga nababunggo ang motor nga pinadala ni Dipperson Di Costa. Action si Police Staff Sergeant Richard Dimala ang traffic investigator sa Police Station number 3. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbano nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, no? Kantuan tanay si aksyon na Roger Gotib pa kadis anay kita, no? Inimay kang tanan sa duwa ka mga street cleaners pilason matapos nga mabungguan sang nagkarambulab lang ang mga salakyan, no? Matapos nawadan sang preno ang isa ka sports utility vehicle. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon no Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex Pilason ang duwa tanan ka mga street cleaners diri sa Bahin Sandalan World War II. Tubangan gid sa Cadiz City Public Market matapos nga nagluntad ang isa ka karambula sa salakyan sang mawadan sang preno isa ka SUV, isa ka Ford Everest kada tabo ang insidente mga alas 6 ang takna sang gabi. Kagabi gid lamang ang mga pilason ng mga street cleaners nga gidala sa Cadiz City Emergency Clinic amo sa Lorenzo Topas Jr. 47 anyo sa edad, kag residente sang Don Salvador II sa Barangay Tinampaan, siyudad sang Cadiz, kag Jonas Basanilio, 18 anyo sa edad sang Purkitalon, Barangay Zone 4. Suno sa report sila mga takna, nga pang-limpyo sila sa dalan, gara sa may dalan World War II, sang mawadaan sang preno, ang isa ka Ford Everest, yung kinimanihon naman ni Manuel Mendoza, 29 anyo sa edad, sa Barangay Zone 4, Ciudad Man sang Cadiz. Pagkatapos ngayon siya nagaliko sining dalan World War II halin sa dalan Abelardo Extension, nabungguan niya pagid ang isa ka Toyota Hilux pickup. Ngayon naman ang nakapark lamang Action Rex sa dalan kag panagiyahan ini ni Ronaldo Valderrama sang Cadiz Subdivision, Barangay Tinampaan. Wala naman sang tao ang mga Toyota Hilux ang dalasa sini sang Ford Everest nga ginamanihon ni Mendoza. Duha pagid ka mga tricycle nga nakapark man sa igad sandalan nga ginapanagyan na Relaxon kag Junior Arroyo ang nadalasa man kada kangkon man sang damage of properties. Samtang wala naman maano ining driver nga si Manuel Mendoza Porosonosia nga ang iya sini nga salakyan ang nawadan sang preno bagay nga iya nalagi pa kamayo nga ibunggo sa sini nakapark nga Toyota Hilux apang nadalasa pa ining mga motorsiklo nga nakapark kag subong man ang duha ka mga street cleaners sa amo nga lugar. Ang payag ni Police Lieutenant Gina Fernandez may kantaran sa sini.
Ang natabo ini sir, dito ni natabo sa Barangay Zone 3 sa Cadiz City, sa along World War II Street. Ang aton si nga driver, amo ini si Sir Manuel Mendoza po, 29 years old. Kaya gina-driver ni sir ang iyang salakyan nga Ford Everest. Okay. So, samtang ginadrive nga maneuver siya nga ma-park. Sudden lang ni sir, wala yun na-control ang iyang manibela. Kag ginalapakan niya ang brake pero wala yun nag-stop. Ang portion lamang nga pagpayag ni Police Lieutenant Gina Mendoza kon Jenna Fernandez ang spokesperson sa Cadiz City PNP. Sa karon, yara sa custody si Manuel Mendoza nga driver sa Ford Everest sa bahin sa Cadiz City traffic section sa Cadiz City PNP. Samtang may mga ara naman nga amicable settlement ginapatigayon sa tunga sa mga biktima kag sa mga nagapanagiya sa mga salakyan nga nadala sa aton mga kaaksyon nga mahilig magkape. Sa liwat ang Life Extension Coffee Mix, amo dapat ang aton sini nga imnon nga. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million. Nasa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinakson na Roger Gotib. Standby anay akson Elson Patinio kag akson na VJ Apasible. Sa mga kaaksyon naton gina-recommend ang Life Extension of Vitamin D3. No? Supplementation ini para sa tanan. Ini ang dekalidad matinlo kag scientifically formulated nga sa isang vitamin D3 nga mayara sang therapeutic effect or claim based sa iya registration sa Philippine FDA. No? Kag ang isa ka Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Roger Gotib sa iluhan taring balita ni Akson Elson Patinio. Inimay kang tanan sa affidavit sa mga testigo permado na sa pagpatay kay Barangay Kapitan sang Barangay Lalong sa Banwa sang Calatrava. Yari ang kaundan sang balita ni Akson Elson Patinio. Akson Elson. Aksyon na rin sa permado na sang tatlo ka mga testigong affidavit sa pagpatay sa kay Barangay Kapitan Binawin Habok nga ginpatay sa tong Agosto 26 sa Yasining Balay sa Lower Lalong Banwa sang Calatrava. Sang nagpakilala nga mga katapos ang Communist Terrorist Group sa pagpanguna ni Roger Pavillar o kon Arnel Tapang alias Kajong. Si Kapitan ang may madamo sang igo sa iya sininga lawas tugas sang mataas nga kalibre sang armas lutang sa sulod sang iya sininga balay. Samtang ang iya sininga asawa kaginablos ang kintayaan naman sang mga armado nga mga lalaki. Base sa panaysayon sa mga testigo, Action Rex nga nagaedad sang 30 tugtog 40 anyos ang mga responsable sa pagpatay sa kay Kapitan Habok. Matumtuman nga ginapatay man sa mga rebelde sanday Renato Estrebello kag Rodel Noblesa sang tinalikdan nga bulan sang Hulyo sini nga tuig.
Ang dugang nga pahayag ni Police Major Lumiain Lidawan sa interview sa Action Radio. Regarding sa kaso ni Kapitan, piniprepare pa natin yung documents para for filing ng murder against them sa mga suspects natin. Ang pahayag ni Police Major Lumiain Lidawan sa interview sa Action Radio. Report, kika sa Banwa sang Calatrava, Nelson Patiño, nasa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na Nelson Patiño. No? Kantuan ta ng balita ni Akson na video posible sa Banwa sang Hinigaran. Patay ko nuning isa ka 25 anyos nga lalaki naghikog ni pagi sa pagbitay sang kaugalingon sa Banwa sang Hinigaran. Yari ang kaundan sang balita ni Akson na VG Apasible. Akson VG. Aksyon na Rex Depression ang ginatudlo rason sang pamilya sang isa ka 25 anyos nga lalaki sa Banwa sang Hinigaran matapos ini nakitaan nga wala na sang kabuhi. Taktalas 4 sang aga, tinrikdan nga adlaw Setyembre 1, 2022 sa may bahin sang Hacienda Fe sakop sang Barangay Candomaraw sa Banwa sang Hinigaran. Ang biktima ang nagtatrabaho bilang isa ka barbero, isa ka soltero kag residente sa nasambit nga lugar. Sandig sa inisyal nga investigasyon sang Hinigaran PNP, sandig man sa panaysayon sang identical twin o kun kapid sang biktima, las 4 sang aga sadtong Setyembre 1 sang ginpukaw siya sang iya iloy kag ginpamangkot kon sa dina ang kapid sini. Dugang papagkagwa nila sa ila puluyan, ila nakitang lawas ang biktima nga nagabitay na sa puno sang mangga gamit ang isa kabayo ang ginigot niya sa iya siningaliog. Ginbuyag man sang kapid sang biktima nga antes pa man natabo ang insidente, hindi naman nami ang pamatyag sang iya utod, rason nga hindi ini makabalik sa iya trabaho. Bangod sini nagapati ang pamilya nga posible amuning kabangdanan kung nga nagbatyag sang depresyon ang biktima. Giningagaw pa kung tanay dala sa Isabela District Hospital ang biktima apang gindeklarar ini bilang dead on arrival sa attending physician nga mo si Dr. Mark Vincent Puertas. Suno sa Hinigaran PNP wala sila sang may nakita nga naman nga indikasyon nga mayara sang foul play sa insidente. Ini ang inyo ka-aksyon sa Quinto Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na VJ Apasible. Constipation ang problema mo. Balo kang constipation mo siyang iloy-iloy mo sang tanan nga mga diseases. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life. Bilang mga kaksyon na standbayan ay matagtapin ka mga komersyal sa balikan kulang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanap. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa babae! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupayta ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir.
Pati amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid ko ya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula ko ya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na ko ya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero, Subong at least nakaamat-amat na balik. Nag-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gid naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo. Tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod
sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyong Nasa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan. Mapagudbay na kita-kits kita buwas mga kaaksyon diri sa aksyon BBB program. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Nagagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life. Igasunod na sa dili lamang madugay upod kay aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Maayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman